Kagyari naman ang pamabalo na mo sa inyo nga pang pag-good vibes sining weekend. Bawod summer na, mainit ang panahon. Iban sa ito nagapangita sa kaladtuan nga. Bye-bye. Aton balikan ang pinaka mga matahong, matinlo, matinaw nga tubig ang mga baybayon diri sa Negros. Kag isa-suggest na mo sa inyo, ano ba lang natin nga kaladtuan ng mga beach, kag mga baybay diri sa Negros. Hinapwas sa tripping ni Ruming at 8 a.m. Kag nagsugod ng evaluation para sa paghibalukon bala sarang makit-an diri sa Negros. Ang natawag nila nga heirloom o kung original nga Criollo nga klase sang cacao. Ini ang isa ka rare kag premium nga quality sang cacao nga ginapatihan makit-an pa diri sa Negros. Nagsugod ng evaluation kag ato ni baluon sa Sunday sa may o kung sa R U Agri-able kun bala premium gid man bala nga mga cacao ang ari karon sa kay Mr. Chris Fadiga kag sa kay Ramon Oy Sr. Ina naman sa Sunday sa R U Agri-able.